liwat, mayong gabi. Kamusta naman mapalagan na muntag para mati? Region-wide mapalagan kita sa Dabilin, isa ka oras, 19 minutos karon nga adlaw, Huwebes, Petsa 3. Huwebes na magedisyon sa inyo sining nga pala tuntunan si Randan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa ato sining ang Justin ato sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa Pindaka ulihi labas natipon nga mga police report blatter entry record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry atong sining kapolisan Central, Southern, kag Northern Negros. Ang ato sining mata kadulungan oras sa kagabiyon ng ato sining Patrol 2, Crosswind Patrol. Kaina pa nagalabiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat kabantayan, ato naman liwat himolsuhan, amat naman nga pagdalom sang kakabihon. Sana naman nga mga eventualities from where the action is. Para si Action John Diaz nga mga responder, back to back sa aton nga piloto Waswas Koromay, Aria lang Koromay, si Portante Waila Malaysia, Action Papang Nixon Tahom. Ang aton man nga pagbantay sa mga balita sa national, balita sa international, News Center sa Action Radio Bacolod, pang Huwebes nga edisyon puwersa ni Action Dale Salazar. Opdama kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Henry Espolgar. Backup diri sa aton nga IT expert Action JM by Kin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Ciudad Sagbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suway, sa Kinandan, ang inyo sini alagad. Ang inyo sining Angkorman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, updi ninyo ako sa Dabilin. Isa ka oras, 16 minutos, nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. Abrigana sa aton sining pagpangalagad, pila na lang 113 Dias na lang ang nabilin. Ay, Pasko na. May nabilin pa kita nga bali 100 Dias. Goodbye 2020. Welcome 2021. Nami subong sang utlak sang bulan nga napalibutan sang kabituunan nga nagahatag sang katahum sang aton kalibutan ang dupoy-dupoy sang hangin kon gagahon imo mabatsagan nagapabatsyag na si December. Makabati lang kita sa amuning ang bahanon sa kadali lang. Do ma-relieve ka man sang kakapoy, sang halaka panumdum sang problema, way labot sang pandemya. Kung makabati ka sa ning among music, do gadula dali ang imo problema. Sige lang Ang aton lang ipangamuyo, Hermi, nakabay pa sa nagahilapit nga bulan sang Disyembre ang Pasko nga mahatag sa aton sang aton mahal nga Ginoo. May ara na vaccine o kon bulong nga makatap na sang COVID-19. Huway na sang pinakamalipayon nga tao sa bilog nga kalibutan, isa ang pungsod Pilipinas kung hindi na kita magproblema sang COVID-19. Advance Merry Christmas ha. Advance Happy New Year sa inyo tanan. Una sa Aksyon Balita.
Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang unang porsyon sa ato sining pagpangalagad ginadulong sa inyo Ang balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Kag ang ini mga porsyon sa ato sining pagpangalagad ginadulong sa kalawan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo Ang serbisyo, Aksyon! Aksyon Radyo! ang atong gyapon panugyan, wala kita nagakalipat kung kaisa, basta hindi lang sako kag hindi ta malipat. Halong gid kita sa sining COVID-19. May mga barangay, may mga purok naman diri sa Bacolod nga na-saturate kag nasudla naman sang COVID-19. Ay ho, kabudlay gid. Muna nga halong gid kita. Plus kati mapauli ng aton nga mga LSI, ang aton nga mga repatriated OFW,
Ang aton nga mga OFW mapauli na rekta sa ilabalay. Amo niyang kulolbaan gid. That's why sa aton nga mga kauturan bala na may mga pamilya nga LSI nga magapauli, may pamilya nga mga OFW nga magapauli, make sure kag pwede lang pagabalyon ta sila, paintsindihon ta sila. Kinanglanon gid ang ginatawag nga quarantine. Ang ginatawag nga quarantine, isa ini sa pamaagi nga hindi pa maglaptang virus. Especially hindi matapikan ang imo sini pamilya. Okay lang nga ikaw nga isahanon ang matapikan, hindi lang ang bilog mo nga pamilya, kay why na sang kasubo batsagon nga tanan kamo pamilya naubos tapikan sang COVID-19 sa isa lang katao, sa isa lang kapamilya ninyo nga nagsulod sa inyo puluyan. Although nga may mga process ka ginahimo before sila mag-abot, may mga ara pag clear based sa mga swab test nga nahimo nila, why man sila COVID-19, why sila virus, pero pitik sintas halin sa Manila, halin sa ibang lugar, pag-abot nila din sa Negros, sa Bacolod, uy, nagpositive sila tana sa COVID-19, ang pamangkot, diin nila inanakuha. Kasi dito sila sa Manila, negative ang ilang resulta. Karon kay nagpuli sa Bacolod, sa Negros Occidental, nagpositive. Amo na ang dako nga problema. That's why, amo ning kontra nga hindi tagid makita. So nga to lang diri panaming kag serving atamin ang pagsunod sang health protocol. Kung pwede pa lang gani nga kung ikaw ya mismo nga OFW makapaswab test, pwede gid. Kay nga aman para ina sa seguridad sa imo pamilya. Why question nga magpauli ka? Okay lang na kung hindi ka lang positive. Although nga ikaw complacent, kumpiyansa ka, gasalig ka, napagalin mo sa Manila, nagpa-swab test ka, negative ka, pitik sintas, pagabot mo di sa destinasyon mo, pagpa-swab test mo, nag-positive kay mo yan. Okay lang na ako negative, puli ka sa pamilya mo, halubelo ka sa pamilya mo, hidlaw ka mong. Sino man nabi pamilya nga hindi mahidlaw kung pila ka tuig, nga way ka mong makita na isang hindi mo pamilya sa abroad. Pero again, amo na, dapat yun ay takos kag dumdumon. Kung gin pa quarantine gaman ina ang OFW, inang LSI, ina para sa kasiguruhan sang iya pamilya. Take note gid, dumdumon, takoson tagi dumdumon ang aton pamilya. Amo na siling kumalatnan lang kita ya, okay lang na. Isa lang malatnan sa aton, ako lang malatnan. Halin ko sa abroad, daling LSI ko, ako lang malatnan. Hindi lang pamilya ko, hindi lang kabataan ko, hindi lang ako nga misis, nanay, tatay, hindi lang. Kaya mo na gani sa aton nga mga OFW, kung mga daw hindi lagi man kamo gina-instricto, halin sa airport, pwede ka mo karigta pulis sa balay nyo, pero dapat takos kag dumdumon nyo gid. Hindi mabudlay. Number 1, pasulod yung sa paminsar nyo. Nga kung mapaswab test kaginman liwat, kag magpa-quarantine ka man liwat, takos kag dumdumon mo, ina para sa imo pamilya. Okay lang na suliton ko again, okay lang na nga magpauli ka, halin sa abroad, halin sa Manila, kabay pa nga hindi ka kagwala ka lang dala virus. Kung may virus ka nga hindi mo na inibaluan, complacent ka, ngalimuti nakapaswab test naman ko to sa Manila, negative man ko, naka-PCR test man ko, negative man ko, ipitik sintas, magabot mo di positive ki imo yan. Nan muna lang sitwasyon. Ang negative ganito permiro, lipay-lipay na. Nakagwa na siya sa quarantine niya. Ligo mura, pila kadlaw, isak semana. Nagsintuma naman, liwat karabansyaga niya man ang sintuma sa COVID-19. Pagbalik ya, positive naman siya. Nan, muna lang kulolbaan.
Muna nga sa aton nga mga OFW, please, ang paghangop. Kagtakos kag dumdumon tagid. Isulod tagid sa pinsarta. Total, ari na ginaman kita diri sa aton lugar. Ang 14 dias ka quarantine, hindi giba na malaw, hindi giba na mabudlay, Kaya nga ito yung dumdumon gidya, abi nyo na, no? Ang pamilya ta. Kabataan ta, asawa ta, nanay ta, tatay ta, utod ta. Magpauli ka, dagli mo yan, may virus ka. Naghalo-belo ka na sila. Naglagaw-lagaw ka pa. So muna nga hindi nyo pag-idingot, kung pwede pa lang, pa-swab test ka mo liwat. Haling ka mo sa Manila, haling ka mo sa abroad, pa-swab test ka mo liwat. Kung pwede lang, pa-quarantine ka mo, anay. After 14 days, makabalik ka man dayon to sa imong kamagapauli ka man sa imong balay, sa imong lugar, sa imong barangay, sa imong banwa, sa imong syudad. Kung way tamang ginapangayo, positive ka sa COVID-19, at least, ginsalbar mo yung pamilya mo na hindi matapikan. Kasi nagpa-quarantine ka na kadaan niya mo. Nagpa-quarantine ka na kadaan niya sa pag-abot mo gidi. So, why taman ginapangayo, kung nag-positive ka gidman, at least nasalbar mong pamilya mo, naway madatnan. Si nanay, si tatay mo, utod mo, asawa mo, kabataan mo, wala mo malatnan. Kaya diri pala kadaan sa imo quarantine, kag napaswab test ka, kag nagresulta na positive ka, at least kumpiyansa ka ba lang ati, pasalamat ko nga wala yung malatnan na pamilya ko. Ako lang ang nalatnan. Ako lang ang nasudlan virus. Amo ginang takos ka ang dumdumon ta, pamilya ta. Why nasang kasakit kung ang bilog mo nga pamilya salama sa virus nga COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Ako niya friendly advice sa ato nga mga OFW. Kung may mga gamay-gamay nga diferensya, nga daw hindi nyo nauyunan, nga daw hindi ka mo nangin satisfied, gamay lang nga adjustment, kag gamay lang nga pag-inchindi. Kasi sa mo na nga sitwasyon, kung pwede pa lang ang natawag nga basulay, ipaiway ta ang pagbasol. Kung ano man ang nabtan nyo sa inyong quarantine facilities, ikuan lang, insindiha lang. Kamo mismo mag-intindi sang sitwasyon. Okay? Umula lang aton nga reminder, pag-rejoinder sa aton nga mga kaksyon, sa aton nga mga LSI, sa aton nga mga OFW na nagainabot kag magarekta na pauli sa ila lugar. Sa tag sa kabarangay, sa tag sa kapurok, sa tag sa kabanwa, kag syudad. Ayos! Aksyon Radio Philippines Standard Time. Last 9:59 na. May nabili pa kita nga 1 minuto antes kita mag-aungon sa tak ng alas 10. Ang ining kabayan sa aton sa di kapagpakalagad ginadulong sa inyo sa kaluhan sang Life Extension Clinic. Gusto nyo naman ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadto ilang pamasyari Dalan Lacson GA Esteban Building. Ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Kagdaraman mismo sa Life Extension Clinic, mabakala pinakasikat, mabatian nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo sa balatian nga napayo. Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni sa produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di ilang nga butika sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ilabi sa tanan nga branch sang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas dulot sang vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ng vitamin D3, kadto iya, pamasyari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon!
May gabi dira sa kay Madam Bernadette Lacson. Bawara na siya, nagapa-check attendance na siya. Si Dexter Pineda, kag si Narciso Bong Galimbara man. Si Jane De Los Reyes, kag si Nick Shason or Shosan. May gabi kay Manong John Bilonyo da. Sa kay Eldon Harjoda. Sa kay Madam Grace Fus. Madam Grace Fus, may gabi gid. Halong kakamusta da. God bless you. Jocelyn Ari Sibita Ulak, good evening. Sa kay Madam Iboni Butcher sa Germany, siling niya, good evening, Action Eric. Correct, gid sir, ang advice mo para ina sa tanan. Ayos, gapa-urok-urok man siya. Sa kay Madam Jewel Brewer, dira sa California, mayon na lang ang pagpaurok-urok, mayon na lang ang pagpamati. Joby Paskin, kakay Nilida Sumugat, good evening na. Ryan Rowes, kakay Gritchel Palmadular, mayo lang nga pagpaurok. Check ta kato sa nga Patrol 2, ato sa nga Crosswind Patrol. Kamusta honta paglibot-libot na Action John Diaz sa pila kabahin sa aton nga Metro Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Action John Diaz sa Patrol. John, good evening. John, please come in. John? Action John? Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action John, sa report, please come back. Ngayong gabi, Aksyon ngayong gabi sa tatanan nga mga ka-aksyon, ang patrol ko nari kami naglabot sa Bangsang Police Station number 6. Alin kami to sa Luyo, kag sa lugar ni Aksyon J.M. Baikin. Nakabisita kami magulamang, kag nag-check dito sa sitwasyon, sa mismo Aksyon na Eric sa nga Purok Progreso, Barangay Takuling, Surad sang Bacolod. Itastarto sa nagadaan, kaya damo ka kumangkot kami kay na dito, kami mga pulis, may mga patrol car, may araya ka barangay, nga nagsinumbalik kay na sa may Purok Progreso. Okay. Iban, nag-attempt pa tani nga magranda di kag magpalagyo. Makambal na lang natin magpalagyo, ano? Oo. Ganito, tanan na terminolohiya nga magpalagyo. Actually, ito mo ginawa taning tuyo sang iban. Galing nga wala sila kadumdong na once ka puno palagyo, kado may penalidad tamong. Correct. Oo, so kung ara ka na dagani na dala, hindi ka na lang magwa pa. Oo. Bilin ka na lang dra Action Eric, no? Correct. Kita sulod. Ano natabo sa Purok Progreso? Okay. John? Ano tabo sa kwan? Ano matabo sa Purok Progreso na utod ka, balikan ta sa Action John Diaz sa Yasiral. John, please come back. John? Ang sitwasyon dara sa area sa Purok Progreso, Barangay Takuling, Surad, Bacolod, karon nga gabi, according kay punong barangay, at the same time, ABC President, Councilor Lady Gles Gonzales Palen, temporaryo nga gin-sealed off ang bilog na Purok Progreso. Okay. Barangay Takuling, Surad sang Bacolod. COVID-19 sa gyapon Action Eric. Kay bangod nga sa record o kunabi sa report kag resulta sa nga swab test nga nabato ni Councilor Palen karon nga adlaw ang Takuling miara gid 23 ka mga persona nga nag-positibo sa COVID-19. Ini sila dikto bala sa nagpaydaloms ako upod sa mass testing nga ginpatigayon Action Eric. Okay. So makuno 23 tanan ka mga individual ang nagpositibo sa COVID-19 sa bilog nga Takuling. Purti. Ang pulo nagalin sa area sang Purok Progreso. Okay. Ang lain according kay Kapitan Palen, ang rason kung nga nagdesisyon sila nga temporaryo i-sealed off ang bilog nga purok kay lapalapta ang balay sa mga nagpositibo sa COVID-19 bala. Ay, gali. Kay kinanglanon para nila nga i-assess kung sino gid madala or kinanglanon gid nga bilog nga purok Action Eric. Pero according kay Councilor Palen,
nga recommendation ina ka City Health Office nga temporarily is-sealed off kay para man na make sure nga ma-contain kag wala na ba may makagwa pa dira Okay. while na dira may makahalin pa sa sila mismo Oo. nga lugar. Okay. Tapos kung magpaidalom o kung magbatigayon sang contact tracing tapos man para sa mga taga-barangay kag taga-City Health Office kung ara na datanan ang siya nagdagatiner. Okay. Kaya makul mo pulo bla kabilog sa isa lang kapurok ti Sus. damo-damo na naiya nga nag-positive sa COVID-19. Yes. Importante nandra bala ma-contain nila gilayon kag hindi na madugangan pa. Mm. No, kung ang nag-positive nga ini, kung ara dala sulod, tiambal ni Cap Gonzales, importante matiner da sila. Kaya kung bulig galing sa barangay, wala man na, hindi man na magkulang ang barangay Mm. sa paghatag sa nga bulig sa ila action reka. Ang ila di ka panugyan nga magkoopera lang ang taga-dara, no? Especially taga-progreso, Mm. nga hindi na sila magpasaway, hindi na sila kung ano pa dang imuon nila, no? Nga maghalin abi sa lugar nila, no? So Kasi may po pulis wala. na dyan, may tanong na dyan nga nag-secure nga waya na siya makagwa sa sina nga purok. Frankly speaking, subong wala. Wala na galing ang pulis, no? Wala sang? Wala sang tanod nga nagabantay. Okay. Wala pulis. May aranan dira nga yellow line or yellow tape ba nga gibutang para do yellow lane sa aksyon kang guaya Mhm. nga cover nga bot sa lingon dala ka mosta. Hindi ka mo pwede kalapaw dra, no? Di ko Hindi maglapaw, pwede bikro ka may magwa, bay karonda, may mapugong da sa ila? Waay may mapugong si mo aksyon direct, no? Di ba ipa-installan para nila kag mabutangan dala sa barangay. Oo. Kay actually boss paya ang assessment pati kayo nun mong Tita, boss ni mas pila- temprano pa, subong nga gabi, pabutangan na tatang gwardiya da, para nga masecure yun nga, wala siya may makagwa dira sa sanang lugar, or makasulod Amo man nagari kay inak sa kang bako kay sa lugar. Oo. Nga mas maayo or dapat guro as early as possible may ara na tanod nga nakabantay like iban bala nga mga lugar Oo. para hindi man siguro lang wala dira may makagwa. Correct. Pero bisa na no makasali ka dahil sa iban nga mga pumuruyo kaysa hindi mo man anong utok nila na bala kagahon kag wala may nagabantay kag magwa na sila. Mm. Inadako gid nga disgust especially kung ang palagi na magwa base karon COVID-19 positive Oo. kag na kontakto sa o kung abi na lapna sa sang nagpositibo sa COVID-19 Oo. disgust sagid, no? Gani man. So hopefully nga mano nila no ma-make sure nila sa Kapag reka. pa ini nga gabi mismo makahatag da aksyon si kapitan da, sa kwan sa sinang lugar na da nga masecure na nga way sa may makagwa da. Yes. No, hopefully na istorya naman sa naton kay ina, gali Oo. kinatabo be siya gito nagpalapit nagkatus lugar kang nagkatubang bala sa mga pumuruyo. Oo. Kay medyo kay na may gamay bala nga kinagamo kay banti gusto gid magwa mo to Gani. intro ko bala. Oo. Kay hindi ka dalagin magpalagyo basta mo silang sitwasyon kung perara ka dalagin sa publiko. Correct. Iban ga ulikid sila trabaho pero ngambal man sa iban Oo. trabaho man ulit doon mo nga kung patay ka na karon sa COVID karon hindi wala na trabaho mo ati mas mayon na lang nga mag-cooperate sila action direct, no? Oo. Ano nga, pamatin natin si Kapitan, kung si Councilor Lady Gladys Gonzales Palen. Okay. Pero most likely, kapano nga puro? Okay. Pero most likely, kapano nga puro? 10 cases for progreso. So, kapano matapos sa progreso ka? 10 cases for progreso. So, kapano matabo sa progreso ka? Bilogit. So, meaning, starting when up. Bilogit. So, meaning, starting So, when mga gabi. So, mga gabi. Okay, pero ang field off, yung start na. Okay, pero ang sealed off, bakit ma-start na? Okay. Tulo. No, ang sa may progreso lang na. The rest na nabago. Okay. Pulo na no ang sa may progreso lang na dahil sa kap na bago. Kapin so far, kung ang progreso, magabala, mga pila na ka mga pamilya, man, estimate mo lang. Kap in so far kung ang progreso pagkabala mga pila na da ka mga pamilya man estimate mo lang. Balikan ta si Action Jan. Jan? 200 household. Yes, actually, So, naman ano si nang, si Councilor Lady Gladys Gonzales Palen, ang Okay. iyang statement, no? Na gin-confirm niya nga pulo gida ka mga persona ang nagpositibo sa COVID-19 sa area sa Purok Progreso, Barangay Takuling, syudad naman sang Bacolod. Bakol mo, ano man na, anyway, ti ko lang taon naton, mas maayo na nga na
detect action as early. Oo. Kaya sila niyang nag-intra, to bala ako naghintay dalom sa swab test, ang gitatigayon, ang mass testing. Oo. So, silingon earlier na detect nga sila ang COVID-19 positive. At least hindi na sila kamakalayaw, hindi na sila kundi pa makakadtong nga lugar, Yes. o kung naaraman din sila naka-sealed off, na contain gila yon, Aha. na confirm gila yon nga sila nga positibo sa COVID-19. Kita mo kanina sa Mayo, gidman nga may mga mass testing ngayon para mawalaan kung tinakabilog sinodra ang positibo action sa may COVID-19. Tinupuli nga magmayo, mag-cooperar ang mga pumuluyo sa may area mismo sa Takuling. Kay kulang taon nato, hindi lang isa ka purok mong ang balde rin ni Kapitan. Oo. Sa 23 to pulo pa lang to. Ang 13 nga others, wala yung pagin na plastar kundi ini nga mga lugar, sino ni nga mga personalidad actionerek. No? May pinapakita yung na-confirm nga mga report, like ano ni sila ang ilang trabaho, ara sila related lang sa gobyerno, kung hindi, kagayban pa. Pero inaguro plastaron lang ka mga otoridad naton, once sila mismo plastado naman. Kaya ginauna nila subong ang pag-make sure nga ang tagsa ka mga lugar, especially ang mga areas na may mga ipadalom sa field off, plastado na. No, kay sa barangay gid mag-umpisa ang tanan eh. Ang bato ba ni Colonel Binyas, bisan ano kalibot na sang mga pulis ko nang sa barangay level mismo damo sa lawayon dolbe Japon mangin successful ang ila naman nga kampanya, no? Gani. Kahit hindi man na mabantayan actually ka pulis ang iskinita, Gusto, ang mga dalan, Oo. ang mabantayan ka pulisya, mga along the highway, kung masudlan man na nila tuod, pero kisa blinker pa lang ka pulis, gadinalaga na, pagkita nga why naman, balik na naman. Yes. Amo na ang isa ka mga rason nga abal ni Colonel Binyas, ang pinakakinanglanon gidaya ang suporta sa dalom gid sa barangay gid. Oo. Kag ang mismong pumuluyo man kay kilala mo lang pulis makulod, hindi magani dapat 1:1 kilala na dapat ang ratio, subong itag nilibo yung ratio ka pulis. Gani. Hindi ba natin ang idoso ng tanan nga mga policy making diri kag implementation kag enforcement sa police. Oo. No, dapat mag-cooperate gid ang tanan. Like bala mambal na nga kunara da karon skilled balay ninyo sa guwasong saran ninyo, mga balay ninyo medyo layo-layo na mabudlay masudlon kag katuan to ka pulis, no? So puli mag-cooperate ang tanan, especially subong nga panahon action erect, no? Kabay pa. So, paano na? Karoon yung gabi, tisiking niya po ng biyong dre ang area ng regional hospitalo. Oo. Kaya sinumbali ang ambulansya. Wow. Ang mga Damo medical cases? damo medical cases. Kagpasalamat kita kay regional hospitalo nag-accept din sila ya. May arabay mga hospital nga kung mga ano lang do, hindi nila pagbulubatonon. Gani. Subong yati, so nagabaton gid sila. Mano makita naton diri nga mga ambulance, Oo. mga medical service, iya ka rescue unit, no? Aga pila diri sa tubang sang Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital. Subong di nga mga panyempo budlay bilang pangyos-gios, Gani. especially sulod ka sa mga banwa mo kag syudad abe. Kaya may Oo. mga tagsa ka mga banwa kag syudad, may mga requirements man silang ila. Oo. Dati hopefully nga magsunod kag kung may kabudlayan tipigan gid nilang ilay kayong lawas ang sunarek kay kabudlay subong magbaratian. No, dapat talungan mo gid nga hindi mabasa sa ulan o kontrite ang imong dila. Na. Kay base magtrangkasuhon kablaw. Gid. Sus. Tapos gid. Tanan nga mga parte sa lawas mo ang dila gid nang hindi mo pa. Padali ka mampas mo. Kung lalabot sila para hindi ka madulay mo palabor. Na. Para naman kada natirada. dila mo may sabon. Correct. Saka, Kay, di ba kung madula palabor mo, symptoms ako mo ka COVID-19? oo Dati. Dapat hindi ka ginadulaan sabor. Oo. Kaya para kada dilap mo, may sabor git, no? Correct. Once pag dilap mo ganit kagdoy na sabor, dako na nga pala mong Sining ka sigurado, COVID na ko ni. Taba si COVID na ni. Oo, no? nan. Pero sa ginaiman ka, dako nga pala mangkutanon, nga may mga kakson kita nga aras kinit sandala, nagatinero, may problema sa paminsaron, wala gid ka kalapnan COVID-19. Why yun na yan? Why niya punaw is COVID-19 yung may Why mga gid? utot natin nga why na sa paminsaron? Gani man, kita mo, bisan di naman sila nga lugar makadto. Bisan di naman sila nga mahigdali kag magtinir, no? Why man sa kasaway sila, no? Why man may kasaway? Why man gani ni gintay dalom sa mas test? Why man nga face mask kag face shield, no? No? Kisa gani namin ang sila, kaya sunod gid sila sa ito social distancing. Correct. Siyempre
kinuha mo yung palapit. May nasa palapit. Minsan, hindi niya mag-express ka gano'n, ya. Doon masyado, may kapalapit, be. Distansya ka na, ya. Distansya, gito sila, no? Ang mga naman sila gano'n, hindi sa katapikan ng COVID-19. Pag-sick mat sila ganun magpanglakaton sa mga dala nun. Kani? May isa kami ganun nga nakita, ang nagliga, dari di sa kunang balipapang sa may Talisay. Oo. Subong ari di sa may Lacson, no? Wow. Portirutay ba? Oo, ang ito nga bastante exercise. Oh, portirutay, ya. Balikan ta sa Action Jan Diaz, kay nautod siya. Ang ato nga may mga diferensyas pa una-una, the way ginatapikan niya COVID, no? Hadlok niya COVID, magtapik ni siya ito nga mga kauturan. Action Jan? Yes, exactly, Action Eric. Dason sila na rin yung mga ruling, we wish you a Merry Christmas. We wish you. Ano na pala, para maka-we-wish you a Merry Christmas na ta. COVID, pwede ko lang matamat ng tuloy pala yun. Kaya doon ka, pwede di ba mga subo abon ni Christmas, oh? Bear na gadaan. Oo. Tali subong nega, was-was, bugsay, preparar na isang maskara mo. Laban. Lapit na gadaan, dasun bula na tani. Ay, bali guro na matamat na ni-prepara sa mga kiosco sa may plaza publika. Gali ka rin mo na pagpapreparar mo ka kiosco kayo. Amunin kang katabo niyo. Dasun na nga. Basta gani, importante, kulukanta ka lang, we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Puro parang karoling lang yapon na. Basta malay nga karong ilangan mo, hindi lang under quarantine. Kaya kaya nalay pala under quarantine ang balay. Pugday. Pugday. Karoon nga gabi, damo pa may nagaranda di. Galing kakapaang sang panyimpo, Action Eric. Kainit ang panahon, pero at least importante lang, huwag do patimaan nga mag-ulan-ulan, no? May mga bituon sa kalangitan. Matanaw natin. Full moon, karoon nga gabi. Full moon. Basta mag-full moon, tigwa ni ano mo? Ni Aswang? Aswang. Full moon pang. Pero amuning namin ilagaw sa mga uma-umay, no? Namin eh. Tapos kung tuwang gabi, bla. Kung nara ka sa uma, bla, kag labay ka sa mga, sa mga kahon-kahon, bla, no? Gani, kaya mo maning oras, namin gini mga ano, kaya makita mo gini mga kawatan, nga nagapanglingling sa inyo mga ugsaran, kasi mga balay. Sana nagbulan mo. Gani, dito sa amon sa may tinungan to, doon ito galibot ang tanod, Mga kawatan to, nagapuro paligli lang to, palibot limuta man dabing tanod sa tinungan, be, para do, why mo problema, do, why gito agawag taso si Captain Partidas. May gabi lang kay Police Captain Joseph Partidas, parang isang Isabela PNP. Arasa, no? Kaya monitor. Ginaano na nga, basta sa tinungan to, palibot-libutan, yung tabi na buta, tabi sa Bilibista, para doon ay matukulba ng tao, kaya doon dagta, nagito kag doon nagalapnago, nagitong bantayanay, kabalay. So muna, balay mo lang ginabantayan mo, ibang tao, subong, pati balay mo, bantayan pagit nila. Subong, dahil ng COVID-19, ang kontrabo mong, pating mga ibang tao, balang ang elemento, doon laing gijang tinutuyo, kahit itigado mong, no? Gani man. Galing nga may itagi-pagi, galing kahit tindigit na mo. No? Buluban, tayo man ang tanod, lagaw-lagaway man dala, butos bilibista, para doon ito problema, dablaw, mga kaso, no? And ang sinari mo sa ito, pag-report na sunod sa magkulog ka rin lamang nga gabi, mga kapson tandaan, ngayon sa malason sa pagtugas sa balatian sa tonlawa sa mga paguyang ko na pagnubo sa aton immune function, ang mahigkong akolon, tagang integrity
naglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz, una sa sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Salamat kay Aksyon John Diaz sa imo sa observation report live sa Patrol to balikan tanan sa Aksyon John Diaz sa dugang niya siring nga aksyon balita. Hari po na Aksyon John Diaz kila man sa kalawan sang DTX 500. Sa kay Kagawad Peter Maymay Noble, ang akon Lodi may gabi, sa kay Emmy Esmeralda Dulido, sa kay Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family, sa kay Christopher Redfield, kay ninyo dira nagapaurok-urok man siya, amati diri sa inyo nga palatuntunan. Sa Stone Heaven dira sa Granada, sa kay Jose Herson Lapinig Junio, sa kay Milo Huyatid Amit, sa kay Honey BJ, check attendance lang, kapaurok-urok sa Action Patrol Program. Salamat gid. Tamiya ko lang dala akong pamilya sa Dumaguete, sa Bago, Granada, kag La Castillana. Alin ang panamyaw kay Grace Pus, sa kay Cory Bidahada, baw, ara man si Madam Cory Bidahaw. Julie Villando Ausan, si Narisa Ruiz Ilare, happy birthday. Alin kay Josepina Locsin Inirato. Sa Tangob, upod ko Mr. ko John Garcia, halin kay Annabel Garcia. Nagapaurok-urok yung Action Patrol. Sa kay Kumparita Alex, kag kay Kumarita Sandra Puyon, sa kabataan dira mayong gabi lang, kag mayo nga pagpaurok-urok ha. Pamilya Tubil dira sa Handumanan, natamya kamo ni Apo lang. Riani Montesa mayong gabi, ara siya nagapaurok-urok sa Action Night Patrol program ha. Sakay Gina Galon Pagsubiron, kamonitor ang sister ko, happy birthday today, ara sila sa Tabaw, bye-bye. Paurok-urok San Enrique, Fives Galon Palma, happy birthday from your sister Gina Pagsubiron sa Bago City. Ayos, Roy Rafael Ordanil, Grocery Villorente, sa tamiya yung si Tuling Villorente. Sa Est Home for Masilingan, ara Celebrity Binitin Obaldo, Jose Heherson Lapinig Junio, sa Stone Heaven. Pa-check attendance lang siya. Ginatamyaw tamadara ang pamilya Mugar, pamilya Sabidonia, Sampurok Limbo, Bago City. Alin kay Bibing Sabidonia, Sampurok Limbo, Barangay Poblasyon, Bago City. Kailaling Mugar da, may manggadara nga pagpaurok-urok ha. Upod ko ang pamilya ko ha, kapamati kami diri, halin kay Sir Jigs, Mr. Mrs. Lito kag Beth Tagalog, Maninoy Mae kay Maninay Chari Salvacion. Ara sila, paurok-urok kita.
Great ko dira, happy birthday, kag happy listening. At ba happy birthday sa kay amigo ko, Reggie Javier, sa September 7 ang birthday yun mo. No, sa kay amigo ko, Reggie Javier, advance happy birthday sa September 7. More life, good health, kag mayroon dira nga pagpamati, ha. Sa mga taga Phil Power Group, ginatamyo ka mo ni Mr. and Mrs. Pablito Benedicto, sa kay Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid, ara man siya. Si Ricardo Benincio Sr., ginatamyo ka ni Junior mo. Pero Hilio Toto Catarbas Jr., siya dira nga tiayon, kabataan niya ka mon migos punulunok da ga pa urok-urokin, no? Sa kay Mega Max Ophelia, nagabi dira kay Mega Mans Ophelia. Musta ka da pare? Mayon na nga pagpaurok-urok. Sige, i-check ta na mga report na gikan sa ato sa mga correspondent. Una-on ta report live gikan sa Ciudad San Cadiz. Standby action Percival Villamora. Action Stephen Presquito standby. Una-on ta report live gikan sa mga Inor de la Cruz. Ang ato sa nga Cadiz PNP Correction. Sa ato sa nga Police Report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Alang sila ni Aksyon Roger Goteb, direta kay Aksyon Percival Villamor, line number 1 sa report. First, may gabi, please come in. So na Eric kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa aksyon na night patrol. Duha ka persona ang wanted person nga gindakop sang aton kapulisan sa Pontevedra. Kaina gid lamang aksyon na Eric sa mga alas 10:20 sang aga ang warrant of arrest sila may pending warrant of arrest, ang duha ka persona nga ginpapunuan ini ang operasyon sang pagatugi sa duha ka persona ni Police Captain Hansel P. Lumandas, no, sa officer in charge sa Pontevedra PNP. Pinaagi ini sa ilang operasyon dire sa may Sitio Tamsik, Barangay Malbar, Cruising Balangigay kag Barangay Recreo. Duwagid ini sila ginaresto sanday Efren Liduna Ibunayaw alias Mako, 54 anyos, may asawa, kaga pumuluyo sang Barangay General Malbar. Kag ini si Giovanni Laurent Paituar Aguilar, 30 anyos, soltero, kaga pumuluyo man sang Purok Bipa, Barangay Recreo, Pontevedra, Negros Occidental. Ini si Efren Liduna aksyon na Rex ginaresto pinaagi sa warrant of arrest sa violation sang Section 1 paragraph B sang Republic Act PD 1602 sa illegal nga gambling nga may ini criminal case naman ini nga number 3571 nga gin-issue sadtong Agosto 18, 2020 ni Presiding Judge Honorable Benvenido Villanes Jr. sa Pontevedra Municipal Trial Court. Kagini si Giovanni Laurent Paituar, ini siya ginaresto pinaagi man sa warrant of arrest sa nga kriminal nga case na theft action Rex o Eric nga pagpangawat. Ini may criminal case number 2532 nga gin-issue naman sadtong bulan sang February 6, 2020. Kag gin-issue ini ni Presiding Judge Honorable Enrique Maria Santiago B. Barcelona sang Hinigaran Municipal Trial Court. Kag ini may recommended bill nga para sa ilang temporaryo nga kahilwayan nga duha nga tag 36,000 kada isa sa ila aksyon Eric, no. Kag ini sila nga duha ara karon sa custodial facilities sang Pontevedra, Negros Occidental. Kag nagaulat sini nga makabayad sang ila nga
bill nga gipapanaog sang korte para sa ila temporaryo nga kailuwayan. Amo ini ang aton nga nakuha nga balita gikan sa aton area of responsibility labi na gidiri sa aton namtangan sa Pontevedra PNP. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol! Ayos, salamat kinaksyon na Percival Villamor live report gikan sa may Central Negros. Ang balita ng Aksyon Percival Villamor ginadulong si Sakaraman sa Mighty C. Ang alkalan nga vitamin C na pamatudan Go Team. Police report live gikan sa Northern Negros, Cadiz PNP Correction. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports! Action Roger, maing gabi, please come in. Yes, Aksyon na rin, maing gabi kag, maing gabi man sa aton mga ka-aksyon sa karot na gabi. Pwerte, la kondisyon ka. Marami sa mga intonation lang ng makagalanyat lang. Gani. Ang mga estilo mo na, hindi man silinsano, kamunang mayo kon lang, sundon. Oo. Kaya makabuhi isang dugo bla. Oh. Mga patay nga dugo, budlay nga mga patay dugo nga na sa tigaw ang marami ka daw ga kurinot ang nawong takeman. Pwedeng makainat ang mga guya, mga ugat sa nawong naton. Nga mo na yung nasa dayo, sa dugo bla. Laban. May mga anot parosina, kag parosine, kag may ligwat dito, tapat eh. Pwerte nga mga tiradang ibo ba? Bilib ba? Anyway, bato na taway man sa personal sa Cadiz subong mapaang matot. Totoo balang sundial bla. Papaang kimpus bong. Naka-hapbat ka na bro daw Yung Japon mga puwan tungkol siyang talabirin balas, puti-puti kundi sa mga electric fan, kundi nga mga way nagalandaro, tatlo ng bilog ang ako na kayo. Gani, no? Tiga, banat ko bilog ka ang nagkakayo sini nga itong migo ko na taliwan, aksionerek na nagigad mga 2 kulan na. Kaya muna nga mga electric fan, di nga wala may mga diferensya bla. Oo. Di may nagkakayo, di subong daw na puntusan ko siya. Ko kapos na lang gali. Di mayo kay naka-kinot-kinot ako. Kasi comparator mo, tag 250 man ang libor kada isa. Kung siya 150. Kung daw may kamay ang damage yan. Oo. Facebook, 3 bilog ang ako na ubra. Daw talipay magugay daw may harap ko na accomplish na generate ka. Nga siko, kabalo magliko nga bidi Jesus sa. Jack of all trades man tagadaan kag master of none. Roger, buti pa ya. Amo na sila kang mga kasaysayan tas mga gabi. Pero katuan ta mga report man dire sa bayan nga Cadiz City PNP. Sige natin kahit ipapile ang kaso sa Derek Batok sa suspect nga tungkin na report naton kagabi nga drug pusher nga nakpan dire sa siyudad sa Cadiz. Isan pa nga sa tunga sa grabe na nga paglala sa sitwasyon sa sining pandemic ko sa COVID-19 pero sa gyapon iya may mga tao gid Japon nga daw wala gid sila diya untat sa pagbaligya sa droga. Gani. Kagamoy ni nga gina-operate man as generic sang
kapulisan diri man sa siyudad sa Cadiz ining si Don D. Canciller Oh. Siles 38 anyos de edad kag residente sang Porok West proper sa Barangay Zone 1 siyudad sa Cadiz. Initial election direction pa sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Masito yara kit gali ni sa ila sining listahan kag ara sa top 9 o kon ikasyam sa top 10 nga mga ila sini nga gin-categorize nga ila nga subject for operation. Ang iba sini galiya naga-off and on pero iniya si Don D. Canciller na timingan gid sa. Pero sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Masito sa aton sila nga Roger, ang inyong subject na to, no, nabilong mo siya actually sa top 9 na to, dari sa target list. Kag priority list na to, no, ni si Lundi Canciller, no, less than Don Torpo. So far, ang operation na tigayon, actually, dito among ang amotong intended na to, no, suppose na kulabos lang sa mga minutos, no, na tigayon, no, diri sa mismo ya actually supposed dapat sa desired na montaning area to sa paon. Kasi lang wala na check no kay along the way RSS Kabaho, Kabaho Street mismo dito sa Sunwan man, lapit na sa target ng area dapat. So nakuha niya no, natigayon na mismong transaction dito pa lang. Pag ang confirm Roger baliwalo gini ka sa siya recovered sa iya including yung ang posisyon no. Amo election direct ang payag ni Police Lieutenant Colonel Robert Masito top 9 siya. Kag walo ka sa siya ang siya mo ang na-recover. Kaya posisyon ka control. Kaya nag-question siya kag well recommended ang amo kasabangod kay sulod sa Section 5 sa Republic Act 9165. Subong nga law sa direct patigayon man sa tawag nga paghatag sa pag-recognize bala kag paghatag sa award sa mga non-government organization sa mga NGOs nga ari sa sulat sa Cadiz nag-augment umalin pa sa si Police Lieutenant Colonel Robert Masito ang President sa Cadiz duha na ka dinagsa nga siya ang nangin ground commander kag mga iya sini nga ginpang recognize kay ina amo mga grupo sa mga kabalikat, guardian, CFFI kag may iban pa no ang ini sila nagabaton sa mga token of appreciation kag plano ni Police Lieutenant Colonel Robert Masito nga sila ang iga-deputize may katanaman sa sining Crime Prevention Month sa karon alin sa September 1 pa sa September 7 gain talakay kay ina sa bayan sang Cadiz City Arena ang pila ka mga prevention sang krimen kag man ano lang paghimuon kung halimbawa magit nga mahatagan sa kay kayunan nga ma-deputize gid sang kapulisan ini ang mga NGOs kay na as volunteer kag tagaan sila sa authority nga pwede sila makapandakop even sa warrantless arrest basta ara sila mismo sang natabo ang krimen. So ginpangatag sa ila kay natong mga bagay nga sa diin ila gid magamit aksyonerik sa ila sini nga organisasyon sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Masito. Sorry. So kung tanawon nato nang extend naton nga gihatag sila ini anyway si Mayor Bading isa man nga nagbulig no sa pag-support sina nga project ang pagdayaw no nga pag-recognize ang ilang performance, pag-recognize ang ilang man nga contribution sa aton sa PNP kag sa city. So ang gingatag naton kagay na isa na nato ang radio communication nga portable no. Actually tag 2-3 lang nahatag naton kagay na kag ang handcuff no, ang handcuff nga magamit no mo nang pusas no para magamit nga while naga-beat patrol sila kung ba't pa naga-implement sa mga programs naton may ara sila magamit no kag mga flashlight kag mga disinfectant including na ng mga habon no nga pwede magamit nila within sa ilang team or personal na sa ilang mga members. So may mga patikayon pa si Colonel Masito nga screening kag pag-background check sa pinaka mga membro
although nga ini nga mga NGOs na nag-volunteer sa pa sa mga event na restaurant ng Cadiz, ang daw halos na partner namin sa PNP Okay. sa mga dalagkong mga event na dapat magapangayo. So kung volunteer ni sila kasi kinanglanon gitman. Pero hindi tanan nga mga membro nila ang nakilala gid ni Colonel Mansito na sa Rosella nga kumadayon ini nga ati mag-deputize o kung i-deputize sila sa PNP ang matabo sila nga ati may mga evaluation kag may din pang mga screening sa kag background check sa mga membro sa tagsa ka mga non-government organization. So sa kay Police Colonel Mansito, Police Colonel Mansito nga accredited na hindi nga sila ang ilang organisasyon sa Sangguniang Panlungsod sa city. That is why nga bagay nga kung gusto nila magbuliga sa volunteer para matapna ang kriminalidad, pwede gid sila nga batunon sa kapulisan kag i-undergo sa tawag nga training action ereka. So parte mo ni ang pila ka mga nagkatabo kay na event kay na dito. Actually sila ni Colonel Mansito niya may ara ang kasani no ang aksurat sang kuan blas ang certificate man na recognize man amon ang imo sining pag-support sa amon man sa PNP. Kaya galing kay niya, why pa ma-perma ni Mayor. Sila niya, yata ko ng letter. Okay lang na, sir. Importante, ang aral lang na. Ayo di purma. Te, anong... Siya sa Martin, napay na. Hindi ko, sir. Busog ba ko buti? Masikon ma-ariglo. Diwaigid. Secret. Sige. Kaya wala ko na rin katuwa na lang. Very good. Yeah, Jer. Luoy ko sa imo na lockdown kaya na. Ikati pamani na. Siya mo na daw nagbulagay kibito kay isa sa event ka to malipayon man ang isa kagisa. Report Kasyunan sa Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon, Roger Gote report sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Aksyon Roger Gote. Ang report ni Aksyon Roger Gote, live report kay sa Masyudad San Cadiz. Ginadulong siya sa Kalawan sa Santon Plaza. Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Ang gabi nila sa kaibahan ng Jocelyn Song Komedya sa Barangay Jess. Apila sining kay Flor Malaca Bailon kag Lenny Toledo, malin kay Elizabeth Malaca Gamala. Toto Andro Wanitis da may gabigid. Tami ako dara sa Barangay Masilingan si Mr. Rodi Agsam Cathedral. Paurok-urok gid sila lin kay Philip Laurente. Lisa Joy Ilon Amoroso may gabigid. Pamilya Gomez kag Mapicon employees. Tami ako mo ni Jo Marie Caliso Gomez.
May gabi Action Eric, kagapihan ni Nanay Bining sa Guabanwa Valladolid, kapamati sila ni Tatay Tuma. Alin kay Sir Edwin Regula. Kami ako naman dira si Tatay Tony Riporas, Nanay Edith Riporas, ang mga utol ko dira sa barangay sa Guabanwa Valladolid. Alin kay Munet Riporas ang Saudi Arabia, Riyadh. Sami Roger Awing, may gabi-gid. Butchoy, sa kay Miga Max Ophelia, Mr. Mrs. Cherry Duario and Kids, Cherry Nonoy Duario and Kids sa Pilisiningid, sa kay Ruther Rick Lorenzo Olmido sang Escalante City, baw nagapaurok-urok din sila ho. Si Toto Rinli Javier Martir dira sa barangay sa Guabanwa Valladolid, pagsabilog ng pamilya may gabigid. Kay Arthur Flick, kay Toto Ken, may gabi dila kay Toto Ken ha, paurok-urok palis Toto Ken no? Si Arthur Flick, fuerte ba? Isa Mrs. Loie Di Paula and family sa mga Dungganon boys da, may gabi na kagamayan nga pag paurok-urok da no. Pamati sila sa kay Mami Elsa Berry, kay Bradji Dila, kay Toto Buknoy da, arapas lang. Alin sa report ni Action Roger Gotrip, bichak ta report gika sa may San Carlos City, naka-standby sa number 3 sa Action Stephen Presquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Stephen, may gabi, apis kami. Yes, Action na Eric, sa aton update diri sa Ciudad San Carlos, labi na sa aton COVID-19 nga sabihin sa karon no maayo man nga balita kasi so far no wala gid si may dugang kaso labi na diri sa Ciudad San Carlos kay so far ang aton nga mga LSI lamang amo ang nagadugang lamang no gina-schedule na lang ini pag-abot-abot. Ilabi na ining aton mga OFW kag aton nga mga halinman sa Cebu kag sa iban pagit parte sa aton nga nasyon sa Pilipinas kay lain-lain nga mga lugar from Mindanao, Manila, alin sa abroad kay ginahalin sa the nearest nga mga probinsya sa Oriental, Cebu. So may ni Action Eric ang gina-schedule na lamang tungod sa halos puno pa ang aton nga mga quarantine facility diri sa Ciudad sa San Carlos kay hindi gid ma-accommodate sa napasa kay Sir Joe Alingasa ang atong Remo head nga hindi gid ma-accommodar ang kun idungan tanan nga pagadawaton o pagdawaton ang ining mga LSI. So amo na karon nga inaamat-amat na lamang kay so far wala naman sang nabatian kita nga ining nagdugang na nga mga kaso far ang mga biyahe naman diri Action na Eric nga sa ato ng mga barko sa pantalan diri sa Ciudad San Carlos nga mga cargo vessel even ang mga passenger nga mga vessel apang cargo lamang ang pwede nila nga makarga sa ilang mga barko. So ang mga pasahero subong wala pa sa gihapon ginapasakay no. So far po puro cargo vessel gid lamang. So ang ato naman nga peace and order diri sa Ciudad San Carlos so far karon Action Eric nangina peaceful sa pila namang kaadlaw karon no nga wala gid sa mga dalagko nga mga krimen nga nagluntad diri mismo sa Ciudad sa San Carlos. So mo lamang inakagsaton naman nga dugang pa naton Action Eric sa border sa aton nga Ciudad San Carlos gamay no nga pagkastrikto sa gihapon nga ang pagsulod kapag wa diri sa Ciudad sa San Carlos ilabi na nga kinahanglan may mga travel pass kag health pass nga pangitaon ang aton nga mga checkpoints diri sa Ciudad sa San Carlos. Kag ang aton nga pag-ang isa sa implementar ni Mayor Inigo Silo ang Executive Order 191 ang paggamit sang helmet sa karon Action Eric nga pwede na ang angkas diri sa Ciudad sa San Carlos provided magamit isang full face nga helmet. Kag atang bisan ga single ka o ikaw lang isa wala ka angkas mag-helmet na gid ang tanan karon Action Eric.
So may ni ang aton update alin diri sa Susan Girls nag-report una sa balita, una sa aksyon, ini si aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Stephen Fresquito live report gikan sa may San Carlos City. Hello sir from Cabanatuan City, Nueva Ecija. Camille Pajardo Ramos. Kay Idol Albic Pohinulanda. Maing gabi kita si mo Idol. Ray Dan Velasco, pa-check attendance lang. Sa kay Rosely Abong. Araman ka pa urok-urok wa. Buyaniha Buyanian. Mayang gabi sa kay Mark Gregor, Ana Agravio Ramirez. Pa-check attendance na sila. Kaya pa urok-urok yun. Pamati sa Aksyon Night Patrol. Sa kay Kinji Yong, Senda Pasita, Pamilya Esparagosa, Kagla Castellana, alin kay Bert Esparagosa. Paurok-urok yun sila Eric Sumpay, may gabi. Sa kay Ojor Limor Otaner, kay Idol, may gabi gid. Marilo Villar Tanaman, Camille Pajardo Ramos, Lisa Libuon, gapaurok-urok man. Pamati sa Aksyon Night Patrol program. Salamat gid kay Badski. Nagabi dila kay Badski Nagapulaw-pulaw pa si Badski. Si Walter Civiliano. Walter Civiliejo, pa-check attendance lang sa. Si Riggs Loxin. Harap pa si Riggs Loxin, pulaw-pulaw pa si Riggs Loxin. Kami ako na si Kapchad Peria, Kagagawa Joffred Sapanta. Kay Geraldine Regala, Honorable Ako Isya, halin kay Aksyon Percival Villamor ang Panamya. When we come back, balik ang report ni Aksyon Jan Diaz pagkatapos lang sa ato reportante nga mga pahibalo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo.
kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Night Patrol! Ayos, pabalik diri sa aton sining pag-pangalagad. Balikan ta aton sining Patrol 2 si Aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports! Yari sa Aksyon John Diaz sa balik na report dyan na please come back. Actually, naging kumpirmar ni Barangay 2 Kagawad, Felix del Carmen, nga kaina, tak na alas 2 ang hapon, ginpatawagid man sa barangay, ining si Felix Oldivado, nga muning ang biktima sa pagpangalutangan, nagluntad sinig lamang hapon. Upo dyan diri, ang tanod nga iya ginareklamo, nga muniging kalalakay alias Jojo Actioneric. According diri kay Kagawad del Carmen, nga matapos ang ilabi nga pag-istoryahanay, actually wala sila may ginakasugtan kay Desidido, ged kaguyagin mismo kung tanis nga napatay nga pa sa kasang kaso si Jojo. Okay. According kay Del Carmen, naglakatiya una pauli ining si Felix Action Eric na bilindra sa barangay hall kaya nag-istoryanay pa ini mismo si Del Carmen ang si Kagawad actually ang si alias Jojo kag pinakamakapulisan. Oo. There is according to Del Carmen, do malayo man siguro nga ang una nga report nga nagwa nga si Jojo ang may kinatanan sa paglutang sinidabi kay Felix Action Eric. So according to Del Carmen, may mo nga may wala sila ka ginakaysugtan nga duwa galing kay ginatugyan nila sa kapulisan kung bala may ara may baluan nga mas madalang pagiging informasyon ang kapulisan Action Eric. Kaya rin sa barangay Kagawad del Carmen. Ngayon na may sumo na rin sila mga 205 siguro. Oo. Kaya ang complaint niya, yung tiro sa kuno sa may bread ko na yun. O kaya kami kabalo ko din ang sa bread ko. Sa nagligat mga simana, last week pa. Tapos, ang ginabigar niya nga nagtiro siya, amon ng XO. Ang XO bala namon nga tanod, Jojo Almirante. Which is may conflict pa na sila. Kaya ang pagano na nila nga si Jojo na, nang gintiro man na mo, hindi man na siya nga binalusag, hindi wala man takabalo ko si Jojo, gid. Pero ang ginatun mo si Jojo,
Nagtiro. Kung siya nga wala siya naigo. Siyempre, hindi mo ambal man siya nga paano ba na-define nga ako? Amo na nga. Wala na sila lahat. Na sila sa naigo. War na sila, sir. Isa na siya kalugar. Sa kumer. May blatter siya. May blatter report siya. Okay na sila. Wala. Bali ang natabo, hindi siya magpa-settle. Kaya hindi, si Felix, kaya ma-akusar din siya. Ano ko nung akusar yun? Amo na, pati kay Jojo, nga gintiro sa kuno ni Jojo. Amo na, wala. Wala si Jojo, edit ka. Kaya siya niya paglakat nila, paglakat nila, siya nga pagkatapos sa Rigdo, nilakat nanto sila ya. Si Jojo, yari na nabilin. Oo, kaya mag-duty pa sa isang mundi. Hindi pa kayo si Jojo, ang nag-zero sa iya. Hindi, kaya rin si Jojo mo. Okay. Wala yan si Jojo, yan na sulod sila or whatever. Si Jojo, sila, hindi yan siya kaganisulan. Ito kami sa mga polis, di rin mo. So, ang pagkali na to, wala kang makabalo kung sino. Wala ka naman kabalo kung sino yung upload nila. Oo, manana. Galakat na ganito sa si Felix, kapaulit. Oo, galakat sila, set up blue sila. Actually, kabatian si Barangay Kagawad Felix Del Carmen, ang kagawad nga sa barangay sang nagpatigayon sang pagsinapol o pagginunanon kaina sang hapon. Balitag ikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa betul sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Tugyanta na sa ito kapulisan ang pag-imbestigar sang sinang kaso sa pinakaulihing ka shooting incident dira sa Barangay 2. Nagabi dira sa kay Rose Cervantes Carama. Nagsa kay Kaloy Discotido. Hidlaw sa kuno sang Rompi Caldero. Kaloy Discotido, no? Salamat kito to Kaloy. Lee Diamonda, ara man si Lee Diamonda, si Joe Fax Pisanon, si Sean Himay. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sa Limanon Action Night Patrol Program. Webes kiti siya mga takopin ni Tiporario balik ini buwas Biyernes. Sugod alas 10, tubto alas 11. Ato sa nga mga patrol la unit reporters in action nga napanagad karong gabi. Aksyon Roger Guti, Percival Villamor, Stephen Presquito, Aksyon John Diaz, Aksyon Papang Nixon tao mga piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center Aksyon Dale Salazar, Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunugban, Back to Back Security Guard Campaner, with IT Expert Action J.M. Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Tulog Silat Sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico or Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Ang Batang Suay, back to back kay Security Guard Rene Cordova. Sa alas sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong. Ang inyolagad ang Kurmana Action Night Patrol Program Lunes, Top Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Isaring adios, amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.